Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental ang nagpatuman sa floor price para sa baboy sa tuyo nga mapangapinan ang mga manugsagod sa tunga sa epekto sang African swine fever. Ang Provincial Local Price Coordinating Council ang nagpagawa sa resolution nga nag-recommend sa pag-adapt sa suggested minimum buying kag retail price levels para sa selected nga mga swine commodities. Ang live hogs finisher yara sa 165 pesos per kilogram ang suggested minimum price. Sa live hog starter naman, 200 pesos per kilogram. Ang culled sow o kunang gulang na nga na yun, 100 pesos per kilogram. Piglets, 2,700 kada ulo. Carcass, 200 pesos per kilogram. Kag karnes ang baboy, 270 pesos per kilogram. Labing ginaabi-abi sang Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental ang rihok sang probinsya. Damlag pa, silang naghinyo nga magpatuman sang price regulation para mapangapinan man ang ilang nga interes sa tunga sang epekto sang ASF. Damlag pa may mga LGU na sa Negros Occidental ang nagpatuman sang pag-regulate man sang presyo sang baboy kag ini ang nagalakip sang Sagay, Talisay, Himamaylan City kag Hinubaan. Una na nga nagpatuman sang price regulation ang Negros Occidental. Wala natin totally nga ma-roll out ang vaccine if there's an available vaccine pa. Pero right now, as we can see, natuto na ang mga farmers manaton. We can observe may something different na sa pag-manage.